Para sa mga dalagkong nga balita, subong nga adlaw. Western Visayas, ginpaalerto sa posible nga epekto sang maulanon nga tyempo. Sa tungas sang maulan-ulanon nga tyempo, ginpaalerto sang Office of Civil Defense ang mga residente sang Western Visayas, ilabi na ang mga naga-istar sa flood and landslide-prone areas. Suno kay Mileza Banyes, Chief of Operations Section sang OCD Region 6, imonitor gid sang publiko ang weather updates kag sitwasyon sa palibot bangod sang weather disturbances nga makatuga sang pagpatupa sang mamunog nga ulan. Partikular nga ginmention ni Banyes ang shareline nga gina-forecast sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration nga makadala sang ulan sa northern part sang Panay kag iban nga bahin sang Negros Occidental sa bilog nga semana. Ginabantayan man ang northeast monsoon o konamihan kag duha ka low pressure areas. Transport strike sa Iloilo nangin matawhay. Peaceful and orderly ang una nga adlaw sa transport strike sa Iloilo City subong nga Lunes, Nobyembre 20. Suno kay Police Major Shelamay Sangrenes, tagpamaba sang Iloilo City Police Office, wala siyang may na-report nga related incidents. Dugang sini may isa ka grupo ang nagsecure sang permit hasta 6 PM para maghiwat sang protesta pero para subong lang nga adlaw. Iya man ginpahayag nga wala naman sa may iban pa nga nagprocess sang ila permit nga schedule buwas hasta Miyerkules. Dugang pa ni Sangrines mayara security plan ang ICPO para sa 3 ka adlaw nga transport strike. May naka-standby nga isa ka platoon sang Civil Disturbance Management kag mga patrol nga nagamonitor sang mga terminals. Ang nationwide 3-day transport strike ang ginpangunahan sang transport groups nga Piston kag Manibela bilang pagpakita sang protesta sa nagahilapit nga deadline sang consolidation sang traditional public utility jeepneys sa December 31, 2023. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-PN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.